Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag sumubabatian niyo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Ginaulod na nga fried chicken na bakal sa isa ka iloy para sa estudyante sa Bacolod. Suspect sa pagpatay sa Scout Ranger, ginkasuhan na tatlo niya mga kaupdanan, nagsuka sa PNP. 12 ka mga babuon sa Barangay Madalagan, ipabutangan sang taklob. Pagparagtag sa bonus sa Kapitolyo, nagsugod na. Extra bonus, hindi magdubo sa 40,000 pesos. Kag sa good vibes, amay nga nahulog sa hagdanan, kag hindi makalakat, amat-amat nga makatikang bangod sa libre nga rehab. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, temporaryo anay nga hindi makapangisda sa Visayan Sea. Nagsugod ng Visayan Sea closed pahuway sang baybay, nagakahulugan nga ginadumilian ang pagpanguha sang tuloy tamban tabagak, balanchong, gumaa, bulaw, kag hasa-hasa sa sulod sang 3 ka bulan sumugod Nobyembre 15 tubtub Pebrero 15. Closed season. Ini ang ginanunsyo sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Region 7. Patag sa BFAR ang pagpaiway sang pagpangisda sa Visayan Sea ang para mahatagan sang ligwa ang mga isda nga magmuad ukon magpadamo. Nalakip sa 22 ka mga coastal areas nga maapektuhan sang ban sa pagpangisda ang mga banwa sang Ibi, Magalona, kag Manapla, kag mga syudad sang Victoria, Cadiz, Sagay, kag Escalante sa Negros Occidental. Apektado man ang fisher folk sang Carles, Estancia, Batad, San Dionisio, Concepcion, Ahuy, Barotac Viejo, Banate, Anilaw, Barotac Nuevo sa probinsya sang Iloilo, kag Rojas City, Panay, Pontevedra, Presidente Rojas, kag Pilar sa probinsya sang Capiz. Sa number 9, pagpabaskog sa kampanya kontra kolorum ng mga depasahe nga salakyan ang luyag sa Karuni, Bacolod City Mayor Abby Benitez nga tagaan sang atensyon. May 2,400 lang ang kinahanglan nga jeep para maserbisyuhan ang riding public sa syudad sa Bacolod, pero malapit sa 3,000 sa gihapon ka mga traditional jeepney ang natugutan magbiyahe sa sulod sang 2 ka semana nga ceasefire sa Dakpanay. May masobra naman sa 1,000 nga modernized jeepney ang nakamat-amat na biyahe. Sobra na ang kadamuon sa public utility jeepney para lang ma-accommodate ang mga pasahero sunod sa kay Mayor Abby Benitez. Ganiluyag niya nga matagaan sang atensyon ang pagpabaskog sa kampanya kontra sa kolorum ng mga depasahero nga mga salakyan. Subong nga hapon, nagsapol ang alkalde upod sa grupo sa traditional kag modernized jeepney operators kag drivers agud nga mapatpat ang mga tikang nga sarang makahatag solusyon sa problema angot sa ginapatuman nga PUJ Modernization Program. How do we now rectify nga ang kinahanglan lang sa city is mga 2,400 pero ang gatiyog kang libot sa city is more than 3,000. So on the first note, we have to address anay ang so-called kolorum ng mga gadlagan sa buwan. Sa number 8, nalakip ang Negros Occidental sa top 3 sa Region 6 para sa Excel Awards sa Department of the Interior and Local Government. Ginapaabot buwas nga adlaw ang mga tiglawas gikan sa DILG para sa final screening kag judging ang annual awardings ang Search for Excellence in Local Governance ug kun mas kilala nga Excel Awards ang nagakilala sa best managed local governments sa rehiyon nga nagapakita sa best practices, achievements kag innovation sa governance, administration, social services, economic development, environmental management kag local legislation. Sa bahin sa Provincial Administrator's Office nalakip sa innovation nga ginpatuman ang Capital Cab Service. Nadala man sa mga innovation ang pagpatuman sa One Hospital Command. Maiga-present man ang Office of the Provincial Agriculturist Buwas, kasubong man ang Provincial Environment Management Office. Ang Excel program nagatuyo man sa pag-advocate sa transparency kag accountability sa governance, kasubong man ang pagduso sang sarang ma-replicate nga mga best practices.
Sa number 7, isa ka apartment sa Barangay Estefania sa Bacolod City Ginausisa sa karon sa Police Station 4 na tabo nga pagransak sa isa ka apartment sa Fortune Town sa Barangay Estefania sang kagabi. Sunod sa PNP, ginsunod sa mga suspect ang reconstruct apartment pagi sa pagguba sang kandado sa gate ug pagkakas ng sliding window. Nakuha sa mga suspect ang isa ka freezer, isa ka box nga pagkaon, mga bangko, stand fan, welding machine kag iban pa. Ginahibalo pa karon sa PNP kung sino ang may kahimuan sa pagransak sang apartment. Sa number 6, bangod nga wala maayo na sirado ang detention cell, detainee sa Bacong Police Station sa Negros Oriental nakapalagyo. Nagapadayon sa karon ng manhunt operations ng Negros Oriental Police Provincial Office sa nakapalagyo nga detainee kahapon sang kaagahon sa detention cell sang Bacong Police Station sa Negros Oriental. Ang nakapalagyo amo si John Mike Olitres nga may kaso nga pagbaligya sang illegal nga droga. Sunod sa hepe sang Bacong PNP nga si Lieutenant Fortunato Villafuerte, wala maayon na lock sang personnel ang detention cell sang amo nga tion. Amo kon nga nakapalagyo si Olitres, ginapasabat na sa karon ang on-duty nga personnel sang amo nga tion. Ginamanduan naman sang Provincial Director ang tanan nga mga police station sa probinsya nga magbulig sa paglocate sa nakapalagyo nga preso. Sa number 5, suspect sa pagpatay sa isa ka scout ranger, ginkasuhan na. 3 sa iyang mga kaupdanan, nagsungka na sa PNP. Ginpasaka na sini nga hapon ang kaso ng homicide ka frustrated homicide batok sa accountant na si Ulysses Carapatana nga among suspect sa pagpatay sang kahapon sa kaagahon sa scout ranger nga si Private First Class Edmark Iwayan. Sa ilang pag-inaway sa sulod sang bar sa Barangay Singkang Airport, naka-confine pa sa gihapon sa ospital si Carapatana, pati nang iaupod nga si Joseph Magahom nga may igo man sang bala bangod sang tiniruhay. Parayon man nga ginabulong ang tag-iya sang bar nga si Jobert Visem nga may igo man sang bala kag ang ginpulihan nga kaupod ni Iwayan sa AFP nga si Private First Class Jobert Villagracia. Samtang ginpahayag naman ni Major Jody Puerto, hepe sa Police Station 8, nga nagsungka na ang 3 sa mga upod ni Carapatana sa natabo ang pagtiniruhay sa ilimnan. Duha na lang sa karon ang ginahulat sa pulis nga kaupod sang suspect ka mag-surrender. Sa number 4, year-end bonus sa mga provincial government employees ang ginsugdan na release. Wala labot sini may ginapaabot pagid nga hindi magdubo sa 40,000 pesos nga extra bonus. Depende sa pag-process ng tagsa ka departamento, suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, may iban nga nakabato na sang ilang year-end bonus o kon 14th month pay nga equivalent sa isa ka bulan nga sweldo. Ini ang ginsugdan release Nobyembre 15. Sa karon suno kay Diaz, ginasugura naman process ang Kapitolyo ang para sa collective negotiation incentive nga 25,000 pesos. May ginapaabot man ang mga empleyado nga service recognition incentive nga 10,000 pesos kag productivity enhancement incentive nga 5,000 pesos na suma total 40,000 pesos. Ini ang may mga schedule na for releasing. Kay wala na gintugutan ng IBES o ng incentive benefit for exemplary service kasunod sang pag-disallow sang COA, may performance-based bonus naman nga sarang mahatag sa masunod na nga tuig sunod kay Diaz. Ang sweldo kag performance ang magapatod sang kantidad nga mabaton para diri. Ining ginaabi-abi kag ginapasalamatan naman sang PACE. Ang mga job order workers kag ang sa idalom sang contract of service nga wala madala sa amo nga mga bonuses ang magabaton sang gratuity pay kag gift and food packs. Tapos next year, we will process ang nangaton na tawag na PBB, Performance-Based Bonus. So, ang aton ang bonus, nag-range based on your income, that's number 1. Number 2, ang imong rating, kung excellent, maximum of 65% sa imong salary ang mahatag. So more or less, hindi na siya mag-book 50. Yes. We would like to inform our members sa Union
that despite of the anticipated lowering sa aton nga bonus, we are still privileged. Why? Dako tagyapon sa iban. Sa number 3, pagkasunod sa probinsya ang mga pronouncements ng national government may angot sa COVID protocol, ilabi na ang paggamit ng face mask. Sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz, mahimo nga wala na sa bag-o pa nga executive order nga ipagbuha ang probinsya angot sa mga classification sini para sa November 16 to 30 bangod yara naman tanan na sandig sa ginpagbuha ng national government. Ang panawagan sa probinsya sunod sa kay Diaz amo ang personal vigilance ang tagsa-tagsa agud mapangapina ng kaugalingon kontra COVID-19. Ginmando na sa presidente ang voluntary wearing sang face mask outdoor man o kung indoor. Magluwas na lamang kunyara sa mga ospital kag iban pang health facility. Sa Provincial Incident Management Team ng November 16 report, 280 ang active cases sa Negros Occidental. Kag duha ang COVID deaths, 23 naman ang new cases sa among report. Well, again, ang ato niya panawagan niya, personal yapon mga vigilance. Kaya kung careful, kasi mamask ka gini, especially on indoors. Pero kung outdoors, no, okay naman, no, wala nang ibang threat, magawa. So, it's up for the individual to look after his own health. No? Sa number 2, Dose ka mga bubon sa Purok Luhod-Luhod sa Barangay Mandalagan sa Bacolod City ang ipatakluban sang barangay. Ini matapos ang water sample nga nakuha sa isa sa mga bubon ang nagpositibo sa kolera. Ginagamit sa gihapon sa mga taga Purok Luhod-Luhod ang tubig sa bubon nga sadto nagpositibo sa Vibrio cholerae. Iban sa ila, ginagamit ini sa pagpaligo kag paghugas ng pinggan, bisan nag-abiso na ang City Health Office kag barangay officials na hindi anay gamiton ang tubig sa paligo kag paghugas sa mga pinggan, baso kag iban pa, agud makasiguro batok sa balatian nga kolera. Suno kay punong barangay Paul Anieve, nakasugta na sa ilang session upod sa mga kagawad sa barangay Mandalagan nga ipasemento ang palibot sang 12 ka mga bubon agud mapaiway ang seepage o kon ang pagsalupsop sang nagamit na nga tubig pabalik sa bubon. Tunan sa mga opisyal sa barangay ang pagtalana sang pondo para sa dugang nga bomba sa tion nga matakluban na ang mga bubon. Ang hinyo kuntani sa mga residente, permanente nga solusyon nga mabutangan sila sang koneksyon sang Basiwa Prime Water para hilway sa kun anuman nga higko ang ilang nga water supply. Sa records ng CHO, may duha na ang nagka-cholera kag tigayo naman nga naka-recover sa barangay Mandalagan. Ang another instruction sa mga pumuluyo, namantad lang sila sa bubon kung maligo sila. First priority na i-cover ang tanan nga mga bubon. Kag ang hindi lang ang bubon ang butangan sang sang chlorine. Nagayo ko to nga makabakal kami 1 sack sang chlorine. Para nga bilog na barangay Mandalagan, hindi lang bubon, pati mga deep well, deep matic pump. Kag sa numero 1 sa mga balita, subunga adlaw. Viral sa karon ang video sang isa ka fried chicken nga gidbakal sa isa ka iloy para sa iya sini anak nga isa ka estudyante. Man, may nagagiyo-giyo sa unod sa manok kay man, ginaulura na. City Health Office nagausisa na sa amo nga insidente. May report si Nico Delfin. Yung chicken joy yan, sobra. Hindi na to dampi man. Hindi mabatas ang PE teacher ang nakita nga video sa ilang nga group chat angot sa estudyante nga nakabakal sang fried chicken nga ginaulod na. Gani nangisog siya nga i-share ini sa nga Facebook account. Siyempre, ikaduha na kami nga ginikanan sa iskilaan mo. No? Hindi ko gusto, serya nga may matabo ko na serya. That's why, gayo ko sa aton yung mga pangulong lokal sa Bacolod City, no? Pangaluhan lokal. Especially ang aton City Health Office. Pero kay Dr. Ensole. Nga tani, libuton sa bilog na Bacolod ang mga gabaligya, chicken juya na. Ang estudyante sa video ang gikan sa isa ka elementary school sa barangay Montevista. Suno kay punong barangay Gloan Tambasen, iloy sing estudyante ang nakabakal sang fried chicken halin sa nagalibod nga kariton sa gualang sang Libertad Public Market. Gugiyo, sobra naman niyang kuha niya. Hindi mo damping yung bakal niya? Sa lalaki, gusto ko matatouch, hindi ko mo ang
Ang duwa nga gin bakal ni mama mo ya mo to gikaon mo iniya la ini. Oo, yan malalaki. Ang among nga video ang ginpakita man sang DJ Cast Negros kay Doktora Carmela Hensoli kag bisan siya ang hindi makapati sa iya nakita. Disgusting gid niya. Yeah, like, we will try to investigate immediately and address. Anong effects niya, Doc? Spoiled food, especially Siyempre, kaklaro naman gid siya na. Siguro spoiled food, naging recook lang na siya. Pero grabe, for the sake of money. Kabayo pa naging nga spoiled siya, binigya mo pa. And then, causing harm to sa mga kids nga makaon sila. That's not fair. Tuyo karon sang pamuno sang City Health Office nga mausisa kung sinong nagbaligya sang panos nga fried chicken. Ipausisa niya man ilabi na mga ambulant vendors nga nagabaligya sa gwa sa mga eskwelahan. Nagpagitato sila kung may ara sila sa certificate nga meron sila sa sanitation bala nga certificate. So naka-undergo sila sa training. Dapat idya idiran mo na sila siguro ginagabilat vendors. Kaya iban sila bala nagpa-pop up lang na sila. Ang iban sila they don't even have the yellow card. Bukas man ang opisina ni Councilor Claudio Puentevella, chairperson sang Committee on Health sang Konseho sang Syudad sa reklamo sang pamilya sang estudyante. We should protect our constituents and our consumers sa syudad sa Bacolod. Hindi na nalawag-lahog, no? Especially with what we are experiencing now. May cholera, may leptospirosis, may dengue. We should help campaign, no? Healthy ang aton nga mga utod sa Bacolod. Humalin sa nabalik na ang full-to-face classes, ginaayo na sang pamunuan sang Department of Education ang mga ginikanan nga pabalunan sang pagkaon ang ila kabataan agod makasiguro man nga hilway sila sa anuman nga posible balatian samtang yara sa eskwelahan. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa Good Vibes, isa ka amay nga nahulog sa hagdan ang nagpensar na hindi na siya makalakat. Pero sa bulig sang isa ka eskwelahan sa Bacolod, nahatagan siya sang libre nga rehabilitation kag karon amat-amat na nga makatikang. Ang iya nga istorya sa report ni Romeo Subaldo. Kada Miyerkules, amo sini ang rota sin 52 anyos kasi Jonathan Agriam. Nag-tricycle siya halin sa Alice pakadto sa Riverside College. Pag abot niya sa eskwelahan, ginabuligan siya karga sa mga intern kag staff sa physical therapy clinic. Pag abot sa sulod, nagasugod na ang iyang rehab. Istorya ni Jonathan, binula na ang nagligad. Nahulog siya sa hagdanan sa ilang nga balay. Sa una, gindaladala niya lang. Kag sang ulihi nga hindi na siya makalakat, nagpakonsulta na siya sa doktor. Ano ko sa danan? Na? Nadagdag sa danan. Kagi ka nagdag sa hagdanan? Oo. Ano kataas sa hagdanan? Apat pa lang kalintang. Sa diin nila tamo? Sa balay. Sa balay nyo, nahulog ka. Oo. Kay tungod. Papanaw ko lang na mga pangatun. Na? Ilan na nga ganang tayo ko na nag-itus ba? Tinahulog ka na saan? Ginabalan siya sang doktor nga kinahanglan niya nga mag-undergo sa rehab para makalakat liwat. Pero sunod sa iya misis, nagproblema sila kay wala man sila sa kwarta nga igasto sa pagparehab. Siya mismo, isa man ka cancer survivor kag nagatrabaho sadto bilang manugpanilo sang banyo sa isa ka eskwelahan kag isa ka mall. Si Jonathan wala man sa trabaho pero natagaan sila sa paglaom sa nga rehabilitation kag ginatanyag ang Riverside College. Salamat kami nga may libre di. Tapos nakabulig man sila ni sir sa amo kag sila ni doc. Kay kung ipalya bigse namon niya nga Hindi na masarangan. uti wala man kami daan. Ano bra mo may bra ka ma? May bra ka? Naguntat ko sir kay sa una housekeeping man ko mo. Naguntat ko sir kay na-diagnose ko sa breast cancer stage 3. Sunod sa program head sang PT sa Riverside College, luyag nila nga makaaktual nga pag-atipan sa pasyente ang ilang mga estudyante. Ganit na pinsaran nila nga magtanyag sang libre nga rehab para makabulig sa nagakinahanglan kag madugangan pa ang experience sang mga estudyante. Because of pandemic, sir, nang nadulaan kami affiliation centers or mga centers wala for our internship. So, na-come up sa Riverside nga mag-put up na lang sa amon own clinic para ma-ensure namon nga may ara training among students.
then makagraduate sila with skills man. Also, nakita din siya namon nga opportunity nga maka-reach out kami sa mga people in need, mga people nga hindi kabayad or hindi sila makasustain sa treatment fee, which is very mahal manggit sir kung diri sa Philippines, mga 800 bidaan per treatment. 7 ka bulan ang nagligad, hindi pa makalakat si Jonathan. Subong, makahakwat na siya sa dumbbells. Makamarcha samtang may weight kitag 3 ka kilo ang iya kada tiil. Makabalanse na. Kag, makalakat-lakat na nga may walker. Sunod sa intern nga si Isabel Carmona, saksi siya sa development ni Tatay Jonathan, kag siya mismo nalipay nga maging partiman sang iya nga pag-ayo. Tungod sa program, kag iban man nga factor, social factors, yang iya nga family, grabe man guro mag-support siya, subong ambulatory na siya, makawalk na siya with assistive device. Kag para sa mga estudyante, pareho kay Lorenzo Miguel Chua, lain ang experience sa aktual nga pagtatap sa pasyente sang sa online. Mas mabatsaga nila kag matutukan ang sitwasyon sang ila pasyente. Because coming from a COVID lang setting sang una, wala kami nakatilaw. So online mostly ang amon internship, sang 3rd year kami. So this is our 4th year. Nakasugod kami August pa lang, pre-internship. And this is our first rotation sa amon nga month. So ang amon nga rotation, do kilan lang gid lang may mga knowledge lang hands-on gid sila sa patient. Dan sa online nga observe lang gid kami. Bisan sino pwede maka-avail sang libre nga rehab, bata man o kung tigulang. May certain lang nga mga cases nga gina-cater ang Riverside College. So if usually ang gina-accept namon nga patients is neurological conditions, mga stroke, mga pedia cases, okay? Tapos may musculoskeletal man ta, which is mga fracture, mga inflammation, mga tendinitis, welcome na di sa amon. Mga sports pagid, usually mga sports patient kami, mga players man. Dapat lang ang mayara sang vaccination card, referral gikan sa doktor, kag certificate of indigency gikan sa barangay para maka-rehab sang libre. O kung mahimo, makig-angot lang si Riverside College. Pero actually, kumahal man pa-rehab. Correct, Rumi. Magluwas lang kung may insurance ka, no? Pero tumalagsahon na makakuha ka sa libre na rehabilitation. Kag bentahan man ba para sa mga students nga maka-practice actual, ka actually maka-learn sa actual nang nimo nga kung maka-experience ka na mag-atipad sa pasyente. So, duhang ga benepisyo, Rumi. Ang benepisyaryo kag ang estudyante. Kagabi itong mga balita sa Negro subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negro Sanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.